Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros subong adlaw, Senador Sherwin Gatchalian nanawagan sang pagpang-usisa angot sa tax leakages nga nagatuga o natuga sang peke nga mga PWD IDs. Nalakip na diri ang masobra isa kagatos nga mga ID sa Bacolod nga sadto natalupangdan nga peke. Yari ang report. Hindi lang sa mga negosyante nakaapekto ang pagduging sa mga peke ng mga Persons with Disability Identification Cards. Ginpahayag ni Senador Sherwin Gatchalian nga nagatuga maninis ang tax leakages tungod sa pagpamintaha sa 20% discount kag value-added tax exemption sa pila ka mga nagagamit sang peke ng mga PWD ID cards. Gani nag-file na siya sang resolusyon nga nagahinyo sang pagpang-usisa angot diri matapos matalupangdan nga may nagabaligya sang peke nga mga PWD IDs sa pila ka mga lugar. Nalakip diri sa Bacolod nga may masobra sa isa kagatos ka mga na-confiscate nga mga fake PWD ID cards. Ginpatag ni DSSD Bacolod OIC Alma Agustilo nga ang natumod nga mga peke nga ID cards ang kabahin sa ilang mga na-recall nga mga questionable nga mga PWD cards. Or open ka sa investigation? Yes, open kiti ang amon office sa Pidaw. Ara man na dayaya nagabulig sa tanan. And amo na siya gani ang isa ta ka step nimo sa Bacolod City kag ni Mayor nga para maibitar ang aton ng mga PWD ID nga fakes, ginpang liwat kitang ID ta. Wala ya sa amon ang isuwan sa fake IDs ara sa outside sa mga palibot sa downtown. Sa Pebrero, ginmando ni Mayor Albi Benitez nga ma-recall kag mausisa ang isyuan sang PWD ID cards kag pati ng mga senior citizen ID kag para mabutangan ini sa mga QR code agud hindi na mapeke. Sa programa nga isugid kay Mayor, natigayon ang isa ka entrapment operation nga nagresulta sa pagkatikma sang pila ka mga persona nga responsable sa pagpameke sa mga IDs kag pati na mga government issued documents. Ini man ang nangin rason suno kay Gustilo kun nga karon wala na sila makabaton sa reklamo angot sa peke ng mga ID cards. Ang isa ta ka step nimo sa Bacolod City kag ni Mayor nga para maibitar ang aton ng mga PWD ID nga fakes, ginpang liwat kitang ID ta. So of the 12,000 tong ginhambal ta nga fake nga ang daan ta nga nakapapil lang. So na-reach ta naman ang 12,000 nga natagaan ta na. Sa senior citizens yan? Same man na siya for the senior citizen, so hindi ta na siya gani ma-avoid nga may ara gadya other people nga gusto gadya balaya makaka-ID man in a illegal way. Sa kabilugan, may 67,511 QR coded nga mga senior citizen kag PWD IDs ang na-issue na sa Bacolod LGU. Ang QR codes ang ginagamit man sa issuance ng business permit, registration plates kag stickers para mas mapabaskog pa ang data security kag mapaiway ang paglapta sa mga fake documents kag ID sa Bacolod.